Tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kun maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Paradyo Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga nabong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayunod naton ang kasugpunsang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa ato panatuntunan, Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sa nagligad, naghangpanay ang duha bahin sa gusto nga matabo ni Silvestro. Gani gindugang ni Silvestro si Ma'am Tere sa iya sini nga perol. Kagsang mag-grade ang mga pulis, wala madalang ila sini nga bangka. Sa pihak nga bahin, nalipay si Om nga ginpahibalo siya ni Ma'am Tere nga na-intercept sang PDEA ang ila sini nga shipment. Gani kinahanglan nga madungka sila sa lain nga dulungkaan. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ba? Hello? Silvestro, Yes ma'am. Ako yun ma'am. may shipment ka ba lang nga maabot ka rin sa gabi? Oo ma'am. Pwes, na-intercept na ina sang PDEA. Kag naghahanda na ang tanan. Agod nga masikop ang amo nga shipment sang shabu. Amo gali. Hindi ka mo magdungka sa pantalan karon sa gabi, ha? Sa iban ka mo nga pantalan
Oh, ma'am, salamat. Salamat sa tip nga ginhatag mo sa akon. Kinahanglan nga pinuho ninyo ang inyong mga hulag. Kag huo gali. Nagaplano ako nga magbakal sang auto. Auto? No problem. Ihambal lang kung ano nga modelo nga auto ang gusto mo, ma'am. Ibungat lang. Kay ihatag ko ina sa imo. May ilaga sa aton unit, ma'am? Ano? Ano ang buot mo sa liyon, Sargento Rojas? Ano ang natabo sa shipment sang shabu nga ginabantayan ninyo kagabi? Wala sang shipment nga nagdungka sa pantalan kagabi, ma'am. Ano? Ano nga wala? Tama ka hugot sang aton plano. Pagkatapos wala sang natabo? Nga! Nagahulat ako sang imo pa at hag, Rojas. Sa nasiling ko na, ma'am, may ilaga sa aton unit. Ang buot mo silingon. May nagtraidor sa imo unit? Sino ina? Amo pa inang ginausisa ko, ma'am. Sinihibalan ko, pila lang kataong nakaibalo parte sa shipment ngayon. Ako lang, si Deputy, kag ikaw. Ababababa! Wala ko maluyagi ang tono sang panghambal mo nga ina, Rojas. Ginapagwa mo bala? Nga ako ang ginaduha-duhaan mo? Base kung nalipat ka kung sino ako. Ako ang imo opisyal. Ako ang chief of police dere. Wala kong magsiling nga ikaw, ma'am, ah? Apang matuod nga akong ginasiling. Nga isa ka sa nakaibalo sang plano nga ini. Ang silingon mo, palpak ka permi, Rojas. Ang tanan mo nga plano, bulilyaso. Nga hindi ka nalang mag-resign kag magbaligya sang uga. Oh. Ginbayaan niya ako. Malakat ako subong. Makadto ako sa kasa. Mapili ako sang auto nga baklon ko. Hey, sinong nagapanirbato nga inaman? Tama ka tunog. Si Terry ina, nagasakay sa siyang auto. Di nga katunog sa iya sirbato, haw. Ay, tinagapahibalo lang siya nga siya nag-aagi sa dalan eh. Ayo, kanami sang iya auto. Pula ang kulor, kag nagaigpat pa. Oh, ara, kita mo? Kundi ang talang ng mga tao nagatulok sa iya. Ay, dawlain ulo, no? Di na siya makadtuman. Sa iya nga cottage eh. Dito ina sa nagapahuway-huway kung aga mo. Kanami gidiri sa akong cottage kun aga. Kanami sang hangin. Kag makita ko pa ang mga mananagat. Nga nagadungka halin sa dagat. Kag kun hindi ako magsala, dalag ko nga isda ang ila dala. Ba, ato? May isa ka mananagat nga malabay dire. Kagang iya alat, may unod nga isda. Ani ka pala, tawgon ko siya. Hoy!
Ikaw? Dali, diri. Ara na siya. Ma'am, ngayong aga sa imo, ma'am. Ano inang dala mo? Isda, ma'am. Amo ining nahuli ko. Kaiwat abis ang isda mo. Kani amo na lang ini, oh. Uy! Kadalagko nga pagkaisda. Puti, nga mo lang ining nakuha mo? Kadamo man sang isda sa dagat? Hindi man lang ako ang isa nga ang nagapangisda, ma'am, oh. Madamo man kami. Galing ang iba niya nagagamit sila sang dinamita. Kundi magamit ka man? Ay, hindi na yan pwede, ma'am. Illegal na ya, basi kung dakpon ako. Wala sang may madakop sa imo. Basta nga hindi ka lang magpadakop. Oh, Baligyan ko ikaw sang dinamita ah. Sa sina, madamo ka man sang madakop nga isda. Kwan man, baligyan mo ko sang dinamita, ma'am. Basi mapriso ako, ma'am. Hindi ka gani magpadakop. Pero kung madakpan ka, buyan ko ikaw. Naluoy ako sa inyo nga mga mangingisda eh. Kinahanglan nga makakita man kamo sang dako. Baligyan ko ikaw sang dinamita. Amo man ang iban nga mangingisda dire. O ti ano? Sugot ka? Sugot ako, ma'am. Sugot ako. Okay. Buwas, tabua ako dire. Kag magdala ka sang kwarta ha? Oo, ma'am. Oo. O sige na, halin na. Pero ibilin sa ako ng isda mo nga ina. Kinahanglan ko ina. Ate, oo, mama. Oo. Ibutang na ang isda nga ina sa likod sang auto ko. Oo, ma'am. Kanamit sa tong pagkaisda. Kadalagko. Kanami sugbahon. Nakabakal sang auto si Terry. Samtang isa kaadlaw sina, samtang nagapahangin si Terry sa iya cottage, nakita niyang isa ka mangingisda. Gintawag niya ini, kaging kuha ang nahulik sini nga isda. Kaginhambalan niya sini, nga baligyaan siya sang dinamita, para nga makakuha man siya sang dalagko nga isda. Sa pagpadayon ko pagid. Oh, sino bala ini man? Uy, Kiko, ikaw gali? Oo, Amber, ako? Ay, dali di sa sulod magpungko ka, Kiko. Kay madamo kita sa hambalan. Oo. Ay, Kiko, nakibot gid ko ba nga nagkadto ka diri sa amon? Oo eh. Duwa na nga daan ka tuig nga wala kita makita na mo. Oo no. Sugod pa sa naguntat ako sa pag-eskwela. O ti ikaw ya, may trabaho ka na? Ambot kung matawag ini nga trabaho Kuan ako subong. Reporter ako sa isa ka periodiko. Kag nakalambot ako diri sa pagpanguwa sa mga balita. Pati ko nagadugay na kuno diri ang droga sa inyo banwa? Kag amuman ang mga sugal? Oo. Uti, anong ginahimo sang mayor nyo diri kag sa mga pulis? Dito ka na ng pamangkot sa presento Budlay na kung ako pa ang maghambal. Ate, sige makakadto ko dito Oy, Kiko, maghapit ka lang diri kung ano gidman ha? Ate, oo mahapit ako diri. Antes ako magpuli. May motor ako nga dala Ate, sige amon ako O sige bye. Bye. Ato na siya. Ay, ano yan nakaon sa classmate ko nga iniman? Nga nga nag-reporter siya?
ako maghapit kanday Amber. May scoop ako nga nakuha. Kakinanglan, may hingagaw ko inibuwas ang edisyon. Bawa, kadamo gali sa mga kamalamalahan nga nagakatabo sa banwa ngayon eh. Gali sa banwa na day Amber. Kag mayo gid, kay nakahibalo ako. Nga ari magali diring balay na day Amber. May mapahawayan ako kung ano gid man. Ay, may hingagaw ko ah. Ari na ako diri sa higad sang baybay. Di na tong mangingisda man. Nga mabakal sang dinamita. Ma'am! Ari na ako, ma'am. Oh, ari ka na gali. Sino ka gani? Si Insoy, ma'am. Atong mabakal balas ang dinamita sa imo. Ah, Insoy gali ang ngalan mo? Oo, ma'am. Di nang iban mo nga upod. Ako na lang kunong mabakal sang dinamita sa imo, ma'am. Tagpilang isa ka dinamita, ma'am hao. Isa ka gatos. Ati mabakal ako sang 5 kabilog, mama. Ihatag ko sa imong 5 kabilog nga dinamita. Ati mayo man, ma'am eh. Kamahal sang dinamita. Apang ihatag ko na lang ini sa imo. Sang isa ka gatos. Sa kondisyon nga ihatag ninyo sa ako ng mga dalagko nga isda nga makuha ninyo. Ang dalag ko nga isda, ma'am, ihatag ko si imo. Oo, amo ina. Hatagan ko kamo permis ang dinamita. Suplayan ko kamo. Apang ang tanan nga dalagko nga isda, ihatag ninyo sa akon ha? Ate, oo, ma'am. Yambal ko na sila. Maayo. Maayo kay nag-athaganay kita. Ipaathag mo man inasang maayo sa mga kaupod mo, Insoy. Oo, ma'am. Miga Silma, may isugid ako sa imo. Ano ina amiga karo? Ay oo gali. Kamusta na si Andoy? Ay, makalakat-lakat na siya ah. Maayo kun amo. Uti, anong isugid mo sa akon? Miga, si Ma'am Tiri wala? Ang aton nga chief of police. Nagpatindog sa dako gid kaayo nga balay sa Guaan. Ha? Ay, amo gali? Kag silang nila, dako nga balay kuno mo. Mansyon? Ang bili kuno, 20 milyones. Aba? Wow! Kadako gali nga klase sang balay eh. Kag may duha pa kuno ka swimming pool. Duha ka swimming pool? Oo. Baw tani, maayo tani kung makaobra man si Andoy sa ila ba? Hey sus ah, hindi na lang paghambala si Andoy nga mag-obra dito ah. Ibasi bala konsuyaan naman siya ni Ma'am Terry, haw? Patod gabakulo naman siya. Oo man. Makaduloy man si Andoy no. Maayon lang gani kay nag-ayo ng iya mga lastro sa lawas. Pero miga karo, din ay nagkuha sang kwarta si Ma'am Terry? Dako gigurong sweldo niya mo? Ambot lang. Wala man kita makahibalo. Pero siguro, manggaranon siya eh. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat nga aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan,
Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast pa Radio Bombo!